pa. Wala na tingala ko amo ning secret. Pang highway, no? Bi-turbo. Bi-turbo. Nga bi-turbo, sir boy. Di-tribayo plus extend. Yan. Sa rurot kita. High blood ka pa sina. Nga gahitad ang imo imo nga alagyan sa sa dugo. Wala chance nga mag-high blood because of it's antioxidant nga makita lang gid sa D3 Bio nga hindi mo makita sa plain nga D3. So sa mga gainom da plain D3, mag D3 Bio na. D3 Bio, D3 Bio, D3 Bio. Ako si Lito, isa ka mason na diagnose na may balatian sa atay. Nabatian ko kaging testingan ang D3 Bio. Nagbalik na sa normal ang atay ko. Salamat sa D3 Bio. D3 Bio, ang D3 Bio yung may VCO, ang VCO yung may D3. Mga butika. D3 Bio, Health News. D3 Bio, D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Ang himpilan na pinagkakatiwalaan at pinapakinggan sa iba't ibang sulok ng bansa, Luzon, Visayas at Mindanao, and anywhere in the world via Facebook Live at live streaming. 89.3 K5 News FM, Cagayan de Oro, 103.1 K5 News FM, Tacloban, 107.1 K5 News FM, Olongapo City, 97.7 K5 News FM, Dumaguete City, 95.7 K5 News FM, San Jose Antique, 94.5 K5 News FM, Calibo, 100.9 K5 News FM, Rojas City, 89.1 K5 News FM, Pasig City, 103.9 K5 News FM, Bacolod City. Ito ang himpilan na kampiyon sa balita, kampiyon sa musika, kampiyon sa drama, kampiyon sa komentaryo at kampiyon sa serbisyo publiko sa Iloilo City. 88.7 K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Sa isang pangarap, unti-unting natutupad, kasama mong lilipad sa tagumpay ng bawat buhay. Isulayin ang nais parating sa bawat busis na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Namin sa inyo, serbisyong totoo, serbisyong may puso sa kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May puso! Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. K5 News FM, ang kampiyon sa news! Luzon, Visayas, Mindanao, everybody says wow! Nakikinig sa radyo, ito ang totoo. Sa bawat Pilipino, Tagalog, Bisaya, Ilonggo, Waray, Ilocano, serbisyo may puso sa kampiyon na radyo. K5 News FM, ito ang radyo ko, ito ang radyo ko, ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM. Ito ang radyo ko, may puso. Sama-sama tayo sa pagserbisyo, walang iwanan, tagumpay ay makakamtan. Tunay na ka-K5
K5 numero 1 sa inyong mga puso. Hatid namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Balik na drama, musika at kasiyahan, Walang kinakatakutan sa bawat laban. sama-samang isigaw, sama-sama buong mundo'y magpapawaw. Para sa Kampiyon na Estasyon, K5 News FM. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang K5 News FM. Kami ang K5 News FM. Tayo ang K5 News FM Philippines. Ito ang radyo ko. Ito ang radyo ko. Kampiyon na radyo! K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa K5 News FM Iloilo, las 11:07 na sa aga. Ang oras ginadulong sa inyo sang D3 Bio, the antiviral kag antibacterial specialista. Ang ginadulong man sa inyo sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Kag ginadulong man sa inyo sang DTX 500, the superior antioxidant. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one, ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Mga ka-K5, taus-puso po kaming nagpapasalamat sa inyong walang sawang suporta at patuloy na pagtangkilik sa aming mga programa sa 88.7 K5 News FM Iloilo. Kayo ang aming lakas at inspirasyon sa bawat balita at impormasyon na aming inihahatid. Kailanman ay hindi kami magsasawa at mapapagod dahil nakakataba ng puso na kayo ay aming mapagsilbihan. Ito ang nag-iisang kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, at kampiyon sa serbisyo publiko. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Alas 11 na. Tutok na sa mga balita kag issue. 11 Mbps. 11 Mbps. Mga balita kag public service. Mga komentaryo nga may punto. 11 Mbps. Kaupod si ka K5 John Sapio. Iniang 11 Mbps. K5 News FM. 11 Mbps. John Sapio, sigurado sa serbisyo, astig sa komentaryo. Kampiyon! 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 Kampiyon!
Saboroso. Langaw. Kampiyon, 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 kampiyon! May umaga mga kakifoy. Kumusta na kamuna? Kumusta na? Welcome na sa aton sining pagpangalagad. Sa buong edisyon, sa buong adlaw, Webis na. Nobyembre 13. Sa Sabado, gigili si Manuel Dono. Welcome na sa aton sining pagpangalagad sa subong edisyon, mga kaki-5. Mga balita kag mga informasyon, ha? Standby ka mo. Ay madamo kita sa mga balita. For the second time, subong aga nakabato naman sang bomb threat ang ISAT University. ISAT-U. Formerly WBCST. Iloilo State. ISAT University, mga kakipay, bagay kahapon ang University of San Agustin Sambag Campus. Subong niya main campus sang ISAT-U. Sabi ng mga tao niya, no, subong kayang balkono nila, subong daw, subong panahon, subong sang exam. Exam subong. Samtang iban man mga balita, ha? Kahapon to, Barangay Lani Taro, may Barangay Quintinsala, subong may Barangay MH del Pilar naman, no? Distrito sa ngaro nga ginbuhinan para riho 8,000 ang buhit. Sa 10,000 nga AX. Sabi, no? Kamo ni man. Sugo ko nun sang kapitan. Ang Barangay Desamparados na may harap agad. Sikta ni dugay-dugay, ha? Standby ka mo, kag subong man, may development kita. Sa 7 ka tuig nga bata nga himuslan, ginpatay, ginsulod sa sako. Dito sa Banwasang Lambunaw. May mga intervention na subong ang LGU, Local Government Unit, ni Mayor Renor Gonzales kag ni Vice Mayor Arvin Losaria. Kumusta? Anong latest nga investigasyon? Ay tigin nag-augment ang Iloilo Police Provincial Office sa mga investigador. Agod to padalman ang investigasyon sini. Anyway, kita kakita ang tatay din. Ay ti bulagay kuno din sila sa Iloy mo, ba tatay din subong ano ang mga statement nga ginpagawa man sa tatay bisang 7 ka tuig nga bata, no? Standby dugay-dugay, ha? Ay subong sini ari ang kampiyon. Amo niyang kampiyon niya kay may winner kita. Kampiyon! May winner kita, mga kaki-5 sa ano ko na winner naton sa logo muna mo, logo Paul muna logo. Tingnan logo mo. Una gid sini. Anong ginalinan ang okay ka may kape ka. Nadakpan ni Kuya ni K5 Toto Dids bla. AJ Cordoba. Ang kapamati on the spot ang kapamati sa 88.7, ha. K5 News FM tingin tagaan isa ka box ang DTX Coffee Mix. Ginsunod sina ang tagaan kupon. Tagaan ja kupon para maka-intra ka sa Dakop K5, Dakop ka ilogo mo promo. Tinadakpan gido si Angeles Zaldibar. Tinadakpan ini siya subong ang aton sining winner, subong ang mga tinion. Logo siya sang box kamay unod ya dawa ka daiso. Cash prices dira ang pinakamataas. 2,000 ang pinakanubo, 5,000. 5,000. 500 ang pinakanubo, 500. Pinakataas, 2,000. Maluwasin ang isa ka dice, mga appliances. Electric fan. Ang blender, rice cooker, flat iron. Huwag lang ref kay mabugat ang hakwaton ang ref. Refrigerator bla. Ang madali lang bla para mapos Check kami ng aton sining team of reporters. K5 Paul, sino naka-standby dira. Aton sining mga team of reporters sa barangay Halandoni, Wilson, City Proper, Patrol.
Oh, K5 Kim. Alex ni. K5 Alex, Torne. Grabe. Okay. Abi kuway ka na cellphone. Ano? Abi kuway ka na cellphone, di ka matawagan. Sa bagay. Kasi no cellphone gamit mo kay? Kay K5 Enrico. Timayo lang gani kay ara dati ka. Kung di pa ano ni matawagan abi kuway sa cellphone. Mga arbor lang na isang cellphone sa iba. Ngano tabo cellphone tao? Basta ginkuha. Ginkuha, ginkawat. Basta. Tingnan panawagan naton dira sa Barangay Rizal La Paz. Kung sino ka man nga haslo ka, ibalik mo ni kay tagaan ta ka premyo. K5 Alex. Yes, no, mainit nga aga, K5 John, sa aton nga mga ka-K5 subong, no? Sa subong nga aga, biskan mainit, masinadyahon diring aton nga winner for our K5 Dakop Ka Ilogo Mo promo. Kung makita ninyo, nagapungko kami di K5 dyan sa medyo mahandong lang nga lugar. Kay diri sa Gwa Sang Tiangge ni Nanay Angeles Valdivar, medyo mainit. Di kung sa sulod kita sang balay niya, medyo gutok man K5 dyan. Hindi pa kalugo mayo. That is why nga gin pa ka maayo naton nga diri kita sa may tubang sang Tiangge niya sa Alagyana sa ilang nga barangay road. Sa subong upod naton si Nanay Angeles Valdivar ang aton nga winner no for K5 Dakop Ka Ilogo Mo promo, ang isa sa aton nga mga nadakpan ni K5 EJ nga maupod gid nga nagapamati sa K5 News FM Iloilo. Pamakuton naton si Nanay, Nay, ano ikaw ka sako nga nagapamati sang aton nga mga programa diri sa K5 halin aga sa gabi ano man sa mga tulugan naman ko nagapamati gid ko. Grabe, ano ang paborito mo gid nga program sang K5? Ang balita nila Permea. Kilala ka kay K5 John? Oo eh. Kilala ka kay K5 Ted? Oo. Kilala ka kay K5 Enrico? Wait mo, kilala mo man si K5 Alex? Yeah, K5 John? Kilala mo man si K5 Alex? Kilala mo man si K5 Alex? Kilid mo? Kilala. Hindi na lang magpako na sang box. Sige. Since nga ikaw na ang nadaog, ikaw ang nadakpa ni K5 EJ, ano ang nabatsagan mo? Nalipay man ako kay makakuha naman ako sang dice, makalugo ako sang dice kag may chance ako magdaog ko na dang akong madagan Sa kadamo sang aton nga mga appliances di subong anong gusto mo gid ang gina-target mo gid nga madagaan subong nga aga? Ang electric fan ho Ang electric fan gid mong gusto. Grabe daw ninit subong na. Pangdugang dra sa sulod sang Tiangge mo, no? Okay. Makita na mo na nga ikaw lang di sa sulod sa imong balay. May upod ka ding iban? Tatlo kami na sa sulod sang balay. Sino mga upod mo? Ang bata ko nga laki nga ikalima, kag ang apo ko. Pila na edad mo, Nay? Don't you akig-akig mi ha ko pa makuton kay mong edad, pero pila edad nimo? 75 years old na. 75 years old. K5 Alex? K5 Alex? Mangkot ka gani sunod sang edad, how young are you? Muna gani. How young are you? Para nga daw bisan na edad nila mo. Sang edad K5 Di ba makigan ako? Di gani mo kanina nga para hindi ka makigan, how young are you? How young are you, liwaton tanay? How young are you, nanay? 75 young pa. Young pa? Young pa, oo. Sige. Umpisa na kita ka logo kay Pajan? Okay na, logo na. Sige, maplastar kita K5 EJ, K5 Enrico, kay amo ning ginahulat-hulat naton. May ari kita diri isang pwede madagaan ni nanay nga cash prize. We have 2,000 pesos, 800, 500, may 700, kag 1,500 K5 Chan. So pinakanubo 500. Ikaw sa maayo. Pinakanubo 500, ang pinagtaas 2,000. Yes, K5 Chan. Sige. Mapwesto kami ni nanay para makalugo. Tudlo isa na kay 5 EJ kung paano maglugo. Amo na yun. Sarangan mo nay. Sige, nay. Sige, Nan. Sige.
sige, logo, Nay. Logo. Ilugog mo. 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 Ilugog, lugog, lugog, lugog. Alright, haboy, Nay, haboy. Ilugog mo. Isa pa Alright. Sige, sorry na kayo sa dyan. Ang nadaga ni Nanay is ang gusto niya git nga appliance kay Fajan. Ang electric fan. Kag ang 500 pesos. Hindi pwede masulit, amo lang gina. Hindi ka na pwede masulit. Kung ako siya, gusto yan na electric fan. Paliwata? Ate, paliwata ko ng... Ipaliwata ko ng cash. Ang cash na lang, Kanang wish niya ng electric fan, nakuha yan na. Sige, liwat. Sige, again. Again. Ilugog mo. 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 Ilugog, lugog, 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 lugog. Rana. Pila na? From 500 pesos kay Fajan, natugangan 1,000. 1,500 for the cash prize para kay Nanay. Sige, hatag na ton kay Fajan. Ang kamot mo na yung umlad palad. 1,000, 1,100, 1,200, 300, 400, 500 pesos. Ano mambali Nanay Angeles? Thank you, Gid. Okay, thank you kay Dr. Ramil Oy kag sa K5 News FM. Thank you kay Dr. Ramil Oy kag sa K5 News FM. Ano ang dapat siya gani Nanay? Subong Nalipay. kag nalipay. Okay lang na, Nay. Ara naman nadagaan mo man ang imo nga gina-target yung electric fan. Thank you, Gid. Thank you. Para mula si Nanay kay 5. Diri ikaw sa kilid para nga kay dakagid na ikaw sa init kasi karon si Nanay. Sige, relax lang Nay. Nadagaan niya is 1,500 pesos kay Fajan kag ang electric fan nga iyagid na target. Alright, thank you so much gid. Ang wish gid ni Ma'am Angeles Saldivar na tuman niya gid. Amo gani, no? Ano ang imo naton sa 1,500 Nay? Dugang ko ni buwas balaan mo mapa-ultrasound. Ginasuprer nga balatian si Nanay. Oo, paano ko gindi kay balaan mo? Dialysis ako daw 5 session. Subang kuha na lang para kung mabuhinan na akong mga bulong ginatumara. Alright, okay. So, amo na kaaluan no ang K5 kag si Dr. Ramil Oy K5 John. From 500 kay ina nga unang naging logo ni Nanay. At least may naton 1,500. Pero at least madugang-dugangan. Ang pang-dialysis niya. Ginabakal nga bulong ni Nanay. May dugang sa nga pang-dialysis. Yes, K5 John. Okay, sige. Thank you so much, Ginaga. Congratulations. Ano liwat ang mahambal sa K5? Thank you kay Dr. Ramel Oy kag sa K5 News FM. Alright, sige. Thank you so much, Manay. Kampiyon! K5 John. Kampiyon. Kampiyon! Diri sa may barangay Halandon ni Wilson. Damo ko pamati da. Damo. Naguluwa si Radley sa ilang mga puloyan kay Fajan. Sang nabatian nila nga malugo si Nanay kag siya ginang nagdaog no sa kag siya nadakpan sang K5 nga nagapamati gid sa ang Halandoni Wilson daw ara na da sa may Halandoni City proper may pasulod lapo sa Delgado no. Nadalan. Sa tubang sang Ion Centennial Hotel sa huna kay Fajan. Okay. Yes. Okay, kampiyon.
Sige, nagikan diri sa Barangay Halanton Wilson sa City proper. Ini si K5 Alex Escalante. Upod manon sang aton nga team, K5 EJ Cordova, K5 Andoy Sunico, and of course, K5 Enrico Zurita Jr. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko, kagalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Kampiyon, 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 kampiyon! Ilocos mo! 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 Kampiyon, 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 kampiyon! Ilocos mo! Kampiyon, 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 kampiyon! Ilogo, logo, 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 There you are mga ka-K5 ang aton sininga winner sa K5 dakop ka ilogo mo promo. K5 dakop ka ilogo mo promo. Si Ma'am Angeles Saldivar sang barangay Halandoni Wilson City proper. Mayo gid ang logo niya kay ang handom niya madaog yang electric fan. Nakuha niyang electric fan ag 1,500 pesos. Kabahin lang ini sang pagpasalamat sang K5 News FM Iloilo ag ni Dr. Ramil Oy sa padayon niyo nga pagpamati sa K5 News FM ag subong man ang paggamit sang iya sini nga mga products katulad sang DTX 500, Mighty C, D3 Bio ag DTX Coffee Mix. Ay kung wain ni sila ti wain man kita pa premium no. Salamat kita Dr. Ramil Oy, salamat man sa DTX 500, D3 Bio, Mighty C kag DTX Coffee Mix. Ay ti ginalinan ini sa okay ka, may kapi ka. Hasta mamati lang kamo dira baya 88.7 FM. K5 News FM. Adayunan nyo lang ng papamati basi kamo naman ang masunod nga madakpan. Nagaan kamo sa isa ka box ang DTX Coffee Mix ag subong man kupon. Kung nagagamit ka pagid sang DTX 500, D3 Bio, Mighty C kag DTX Coffee Mix, additional kupon. So amo na niyo si Ma'am Angeles Saldivar. Amo ning mga winners naton, isa sa mga madamo na nga mga winner sang okay ka may kapi ka ag K5 dakop ka ilogo mo promo. Ang ginadulong sa inyo sang D3 Bio, di antiviral kag antibacterial specialist para malikawan naton ang trangkaso, hilanat, sipon kag ubo kon sa tion sang tag-ululan o kon tag-ilinit man. Bangod kay ang D3 Bio ginapatay niya sini ang mga bad bacteria, mga viruses, mga fungi kag mga parasites sa aton sining lawas. Para malikawan naton ini, mag-inom kita sang D3 Bio adlaw-adlaw kung naka-star ikaw sa balaon ka matubig nga lugar nga paborito balayan sa lamok. Taas blang imo hilanat ka may kaupod nga sakit sang ulo, pagsuka kag palanakit sang kalawasan. May naobserbaran ka bala nga pulang rases nga nagatubo sa imo guya kag dugan. Initanan ang sintoma kon patimaan nga basi may dinggi ka gani mag-inom ikaw sang D3 Bio. Ang D3 Bio ang superfood supplement kag ginhimo gikan sa extra virgin coconut oil. Kagin paamanan sang vitamin D3 nga pareho nga may maayo nga natural antimicrobial properties. Labi na batok sa mga virus pareho sang dengue. Ang medium chain triglycerides ngalin sa extra virgin coconut oil. Aparte sang D3 Bio ginahimo sang lawas nga monoglycerides. Isa na da ang ginatawag nga monolaurin. Ang monolaurin ngalin sa D3 Bio gina-consider isa sa mga pinaka-epektibo ang pinakakusog nga natural antimicrobial properties. Ginapanami man sa D3 Bio pinaagi sa iya sini nga medium chain triglycerides. Ngalin sa gapanami ni sang pag-usar sang vitamin K sa aton sining labas. Ang vitamin K isa ka fat soluble vitamins
nga nagapugong sa sobrang nga bleeding o pagdugo kon nadenggi ka. Ginapanami man sa D3 Bio ang pag-usar sa mineral nga calcium. Nagabulig man proseso sa platelet aggregation nga malikawan sa lawas ang bleeding kung impiktar ka sang dengue. Tinluan ang ogsaran para di pagbalayan sa lamok kamay dala sang dengue virus. Likawan nga mag-stock sang tubig nga wala sang taklob sa aton mga puluyan kag mag-inom ka sang D3 Bio. Ang parisa naton sang Mighty C, ang alkaline nga vitamin C. Ang Mighty C, ginpabaskog ini nga vitamin C. Para sa mabaskog naton nga immune system, mabaskog naton nga resistensya sa lawas kontra sa mga balatian. Ang Mighty C kag D3 Bio, ang adikalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika di Alternativo Medicina and Wellness Center. Available nationwide. I-order nyo lang sa Shopee, Lazada o kung sa TikTok. Or makadto kamo sa mga product center ni Dr. Ramil Oy, Luzon, Visayas, Mindanao. Diri sa aton sa Pasig City. Ara dira sa Salvacion Street, Pasig City. Sa buong adlaw Huwebes may libre nga consultation kag check-up. Available man dira sa Banwa, sa Kalinog, sa Coast Mart, Kalinog, Iloilo. Sa Miagao, ara sa Orbi Street, Miagao, Iloilo, kag sa Iloilo City. Ari sa Ilopi Street, kilid sang Robinson Saro, Iloilo City. Sanbaya, magabalik kita dugay-dugay sa dugang pang mga informasyon ka mga balita pagkatapos kilamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika. Happy Fiesta Barangay Tungon si Mandurriao. Bilang pasalamat sa inyong padayon nga pagtutok at pagsuporta, nagpaula na naman sang kalingawan kag papremyo ang 88.7 K5 News FM Iloilo paagi sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay Fiesta Edition. Isa sa inyo sa mga gabi may chance sa magkaong gintos. Okay? Sino gusto makita? Sino nagkasama? 88.7 Wow! May puso!
congratulations sa mga nagdaog. Padayon nga magtutok sa 88.7 K5 News FM Iloilo kay base sa inyo fiesta naman kami. Masunod nga magbisita para magpaambit sang papremyo kag sinadya sa KKB. Ka-K5 Kalingawan sa Barangay. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Clinica D3 Bio. Antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Clinica D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Clinica Vitamin D3 with Coccus nocifera. Pirmi kang loyal pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo tunod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo barato na o ibig-ibo pa. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mulawas abdi pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi kontiktado ka pirmi. May tisi vitamin C para pirmi malipayon. Inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas abdi pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi protektado ka pirmi. May tisi vitamin C para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi alkaline vitamin C mong lawas abdi pirmi dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi protektado ka pirmi. May tisi vitamin C para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. As the CEO of 5K Broadcasting Network Incorporated, ito ang kampiyon na stasyon, K5 News FM.
boses na maririnig, pag-asa at tuwa ayong mababati. Ating namin sa inyo serbisyong totoo, serbisyong may puso sa Kampiyon na radyo. Tulong malasakit at pagmamahalan, walang kinakatakutan sa bawat laban. Sama-samang isigaw, buong mundo'y mapapawaw. Wow! May Ito ang K5 News FM, kami ang K5 News FM, tayo ang K5 News FM Philippines. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 diri sa 11 Mbps. Mga balita ang public service sa K5 News FM Iloilo. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Kalagan ng kali sa paa. Aton siya nga pagpangalagad pagbalik na lang naton base man ang alang si K5 Karen Badilla. Ay ti subong ginabuligan na sang local government unit sang banwa sang Lambunaw ang pamilya sang pito ka bata nga babayi nga ginpatay, ginimuslan kagin sulod sa sako dira sa banwa sang Lambunaw, Iloilo. Ti na interview ni K5 Karen Badilla si Vice Mayor Arvin Losaria, may kantanan sini ay ginatanaw nila no kag mabuligan ang pamilya bla. Muna nga ginaulat pa nila ang final nga investigasyon. Sarap ng umaga, lalo na kung sang Lambunaw Municipal Police Station. tanghali maligaya kung ika'y may makakain. Ang gabi ay mapayapa, kung mahal sa buhay ay kapiling. Kay sarap ng buhay, lalo na't alam mo kung saan papunta. Mabuligan nila ng pamilya pero tino ano ang pagtsikar naton diri no sang mga kapulisan naton andin is lasta kay subong may ara sila mga persons of interest. May yara sila process of elimination. Ag may isa kita ka na istorya nga isa ka maayuman nga investigador. Yang mga katulad sina nga nagakatabo daw kabudlay na matumod unless otherwise may isa ka persona nga magwa nga witness nga nakakita gid nga amo gina siya ang nagpatay, amo na siya ang nagsulod sa sako. Subong ang nakaptan sa mga katapos ang Lambunaw Police mga circumstantial nga mga ebidensya. Kung circumstantial, so paano mo mangin mapag-on nga ebidensya sa mga suspect? Ay sa subong wala eh. Ag mabudlay sulbaron ang krimen o kung kaso kung may kahilabtanan ang mga pamilya, no? Kamot ang lula nagatubang sa media o magkadto dira sa barangay sa Lambunaw. Ay naton mabalaan kundi ng amay, tatay sa sining pito katuig nga bata. Amot yung malabot ini karon ni K5 Karen Badilla kag ang latest investigasyon kay ang Iloilo Police Provincial Office nagpadala sang additional nga manpower resources o kon mga investigador agud to nga investigaran ini. Kay hasta subong nagligad pa ni nga Sabado na tabo para sa subong mga persons of interest parang gyapon no. Ang ginakaptan sa mga kapulisan.
dira sa Banwasang Lambunaw. O pagbalik naton karon, kuhaon naton gilayon ang report ni K5 Karen Badilla live and direct sa Banwasang Lambunaw, Iloilo. O diri sa siyudad si Iloilo ba nadugangan? Barangay Lanit, Barangay Quintin Salas, Barangay MH Del Pilar, Haro. May disamparados pagid. Damo niya reklamo nga mga barangay nga ang ginaintrahan nyo ang mga ayuda sa mga pamuluyo, no? Ang ginaintrahan ini kag nga ang may partisipasyon ng mga opisyal sa barangay. Dito sa Barangay Lanit Haro, gintudlo tong Chief Tanod. Diri sa iba nga barangay, ginatudlo mga barangay opisyal man. Nga ginabuhinan nyo, nga anong rason nyo, nga ginabuhinan? Kay masakit pa, 10,000 ang ayuda, nakaabot sa mga benepisaryo, 2,000 lang. Ang 8,000 din makadto. Kaya hindi ba na inyong kwartan, national government money na? Kaya nagambal ang DSWD, na kon pila, 10,000, kon 5,000, kon 20 pesos man. Hindi nga buhinan nyo. Abi, ang mga nagreklamo, kadto kamo, ipablatter nyo sa polis, or kadto kamo sa DILG, City DILG. Kay buligan kamo, kay ining DILG, may supervision ini sila sa mga barangay officials. Hindi lang kung isa mo daw, isa lang ka barangay, no? Tisabong daw damo nagadamo ang mga barangay nga nagareklamo ang mga benepisaryo sa sining ayuda or AX, Assistance to Individual in Crisis Situation, or AX. Nakadamo nga mga barangay, damo mga benepisaryo nga nagareklamo, kag galos para riyo. 2,000 lang ang nagkadto sa benepisaryo, samtang 8,000 gid ang ginkapon, ang ginkat o kung ginkuha sa ila. Nga mo na hindi lang isa ka barangay. Ilan na? 4-5 na barangay sa may nagreklamo. Halos para riho ang scheme, para riho ang style sa pagkuha sang mga ayudang ini sa mga benepisaryo. Ay hindi man basta-basta nga makabenepisyo, kasi nimo dapat nga aktual ikaw, kay ikaw gid mismo makuha, kag ikaw mismo nagakinanglan sang ayuda. So dugangan tani karon diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps, kag anong mga mahimo diri ginpatawag ni Mayor Raisa Triñas Chu, ang ICPO bangod sining second day na kapon na University of San Agustin Sambag Campus, kag subong aga Isatyo Main Campus diri sa Burgos Street, Lapas. Nakabaton sang bomb threat. Kundi may bomb threat, kundi kuan naman ini kuno rason subong bangon kay panahon sang exam. Nagawa mo na ba ang mga bagay na Kabay pa nga boss, why na kita sa may mabatian nga may eskulahan naman. Nga nakabaton sa bomb threat boss. Kaya patutukan ini subong ni Mayor Raisa Triñas Chu sa aton mga kapulisan. Standby, makabalik kita pagkatapos sa aton sining DTX 500 Health Alert. Agsang Mighty C Network News. Standby na mga ka-K5. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy.
May family history ba na kamuusong diabetes? Mag-DTX 500 ka! Mataas ba na ang imo blood sugar? Mag-DTX 500 ka na! DTX 500 ang may powerful compounds nga nagapanubos ang imo blood sugar. DTX 500 garantisado, epektibo, aramis. DTX 500. Istoryahan ta ang dugang pa nga mga health benefits nga makuha sa adlaw-adlaw nga pag-inom sang DTX 500 kag Mighty C. Ang pagkadula sang pamatin-an ang isa sa mga prevalent nga problema sa mga may edad na. Ang aton nga dulunggan, ang mayara sang mechanism nga sensitive sa vibrations. Kag ini nga vibrations from sound waves ang gina-interpret sang brain para mahangpan kag mainsindihan ang aton nabatian. Ang auditory ossicles upod na ang tympanic membranes ang tuman ka sensitive sa oxidative stress. Kag kun ini ang madamage, nagaamat-amat kadula ang pamatin-an. Ang DTX 500 kag Mighty C ang nagabulig protect sa sini nga mga delicate parts ng pamatin-an. Magluwas nga iniman ang nagaprevent sang infection sa dulunggan nga isa man sa mga rason sa pagkadula sang imong pamatin-an o pagkabungol. Laingid man kung kana, tigulang ka na, tapos hubin pa yung pamatin-an, mabatian ang galibak sa imong. Magluwas sa pamatin-an na Sir JP, ang DTX 500 kag Mighty C ang nagabulig man sa pagpasiguro nga ang mga selula sang lawas ang hindi makurap ang kada cell division. Little did we know nga mayara sang ginatawag nga Hayflick limit. Ano ini? Ang ini nga konsepto ang naghambal nga ang normal nga human cells ang makareplicate kag makadivide lamang in 40 to 60 times bag-o pa man ini bago pa man ni nga mag-untat pag-divide kag mapatay paagi sa program cell death or apoptosis. Now, sa kada divide sa mga selula nagakabuhinan ang iya nga telomeres. Amot kung nadumduman nyo itong telomeres, o ang tail ends ang DNA causing mutations. Kag posible cancers. Dako gid ang mabulig kung adlaw-adlaw ka gainom ka DTX 500 kag Mighty C kada adlaw to make sure nga wala sang selula or cells mutations nga matabo. Ma-prevent mo ang cancer kag tumor. DTX 500. DTX 500. Si Erin Grace Paglumutan. Ako may sakit nga diabetes, 250 ang akon nga sugar. Ilang imo nga gininom nga kakapsula? 2 ka beses na sa aga kag sa gabi. Nag 100 ang akon nga sugar. DTX 500. Hindi lamang nga cell division ang ginaprotektahan kundi ang cell mismo ang ginaamligan sang DTX 500 kag Mighty C nga hindi ma-damage sang free radicals. Isa sang malain nga epekto sang oxidative stress amo ang inflammations or ang paghubag. Nagahubag ang imo tissues, organs, so tandaan ang constant nga inflammation or ang padayon nga paghubag resulta ini sa pagtubo sang mga cancer, no. Gani ugalion mo gid nga magtumar sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. DTX 500. Tanan klase nga masakit starts from the cell. Kung guba ang imo selula, kay damo free radicals, kay wala kagad DTX 500, guba ang imo tissues. Kung guba ang imo tissues, guba ang imo organ nga gabulig paanda sa imo lawas. Di na masulod ang mga masakit nga diabetes, hypertension po, kung suroy-suroyon mo gid kundi halin, guba ang imo selula kay wala kaga DTX 500, damo ka bisyo, wala ka panguntra kay wala kaga DTX 500. So kinahanglan DTX 500 gid ang kinahanglan. So kung bisyador Sir Boy, kinahanglan gid nga no mag-DTX 500 ay the more kagabisyo, the more dapat. Pili ka lang Mighty C or Pure C. Added benefits lang na hindi ka mabungol, hindi mag-mutate ang imong cellular Sir JP, hindi ka matubuan bukol. Ang nami nga bukol ang bulsa lang. Note, hindi ka magkatumor, wala cyst, mayuma, cancer, ma-prevent ang mga inflammation sa lawas mo, hindi ma-damage ang imong mga selula kung naka DTX 500 kag Mighty C ka or Pure C. Protektado ang mga selula mo. Hindi ka magka-hypertension, hindi kaya magka-diabetes, all for the price of only 22 pesos a day. Okay? Kulang lagi na sa load kung ibakal mo na load, no? So 22 pesos lang DTX 500 kag Mighty C. Imagine 22 pesos mo duha ka food supplement ang mainom mo. May alkaline nga vitamin C ka na, may super antioxidant ka pa for excellent health. Siyempre, permi na mo balik-balik. DTX 500 kag
Mighty C adlaw-adlaw. DTX 500. DTX 500 Health Alert with Dr. Ramil Uy. Ang kampiyon nga istasyon K5 News FM. Sila ay nagiging pinakamakapangyarihang antimicrobial na may kakayahang pumatay ng mga virus ng trangkaso, nakalalaso ng mga bakterya at mga sumasalakay pa ng mga fungi at kahit na rin sa mga nutrient-grabbing parasites. At ang pinakanakamamatay sa lahat ng uri ng monoglycerides na makukuha natin sa pag-inom ng Clinica D3 Bio ay ang monolaurin na isang derivative ng lauric acid, Sir Ted. So double barrel protection pala, Doc Far, ang dala ng Clinica D3 Bio. Laban sa mga flu viruses, may MCTs na, may monolaurin pa. Pero ang pinakamatindi na armas ng Clinica D3 Bio ay ang monolaurin. Ang monolaurin kasi mula sa Clinica D3 Bio ay may tatlong mga pamamaraan sa pagharap sa mga flu viruses. Una, at ang pangunahin ay ang monoglycerides dahil ito ang sumisira sa mga lipid bilayer na siyang membrane ng flu virus na ginagamit nito upang makakapit at makahawa sa ating mga selula. Sa paggawa nito, inaalis ng monolaurin ng Clinica D3 Bio ang kakayahan ng virus na kopyahin ang kanilang sarili para dumami na siyang dahilan kung bakit nahirapan ang ating immune system na talunin sila, Sir Ted. D3 Bio, sagana sa medium chain triglycerides na nagbibigay sa katawan ng instant energy. Kung parati kang nakakaramdam ng pagod, mag D3 Bio ka araw-araw. D3 Bio, ang extra virgin coconut oil na may vitamin D3. Ang vitamin D3 na may extra virgin coconut oil. D3 Bio. Mag D3 Bio araw-araw. Mabibili sa mga suki ninyong butika nationwide. D3 Bio. Wow, ang galing ng unang mekanismo ng Clinica D3 Bio, ha? Laban sa mga flu viruses. Kaya pala, madali kang gumaling sa trangkaso pag naka-Clinica D3 Bio ka. Yes. At di pa tapos dyan ang Clinica D3 Bio, Sir Ted. Yes. Ang pangalawang depensa ng monolaurin ay may kakayahang pumatay ng mga selula na nahawaan na ng flu virus sa pamamagitan ng pagsulong ng apoptosis o cell suicide ng infected cell. Dahil dito, napipigilan ang pag-mature ng mga viruses sa loob ng infected cell na makakahawa pa sana sa mga ibang selula. Ang huling depensa naman ng monolaurin na galing sa ating Clinica D3 Bio laban sa flu viruses ay may kakayahan ito na protektahan ang ating mga healthy cells mula sa mga future attacks ng mga flu virus sa pamamagitan sa pagtakip sa mga cellular cell membrane ng healthy cells natin. Oras sa K5 News 7 Philippines, ganap na alas 12 ng tanghali. Live mula sa bulwagang pambalikan ng kampiyon na estasyon K5 News Philippines. Sumasa inyo ang Mighty C Network News. Mighty C Network News. Pinakasariwa at komprehensibong pagbabalita sa mga kaganapan sa loob at labas ng ating bansa. Hatid ng batikang broadcaster na si K5 Clarissa Berha. Kasama ang pag-uulat ng K5 News Team mula sa iba't ibang reyon ng ating bansa. Maririnig sa 55 himpilan at affiliate stations ng K5 News FM sa buong Pilipinas. Mighty C Network News. Mighty C Network News. At sa ulo ng mga nagbabagang balita, DOF tiniyak na may sapat na pondo para sa rehabilitasyon at pagtugon sa mga naapektuhan ng kalamidad. Mga bangkay sunod-sunod na nadiskubre sa Negros Occidental matapos ang paghagupit ni Bagyong Tino. DPW Asia sinimulan na ang pag-aayos sa gumuhong seawall highway sa Negros Oriental. Samantala, ayuda mula sa DSWD na natanggap ng ilang residente sa lungsod ng Iloilo, di umano'y kinaltasan ng mga barangay officials. Lie Cosua nagpadala ng panibagong batch ng mga linemen na tutulong sa Dorelco. Samantala, MDRRMO Malaya may bagong multi-transport vehicle para sa disaster response. 15 day enhanced health at fitness program ng PNP sinimulan na sa Cagayan de Oro. Buntisa nasagip sa kasagsagan ng malawakang pagbaha sa Cagayan. At bahay ng dating kapitan ng barangay Importante, Tebiao Zantique, nasuno, nakacharge na cellphone na pinagmulan di umano ng apoy. Mighty C Network News. Mighty C Network News. Magandang tanghali Pilipinas. Ito ang Mighty C Network News. Mapapakinggan sa Mulcast sa 62 himpila ng K5 News FM sa buong kapuluan. Ako ang inyong tagapagbalita kay K5 Clarissa Berha.
At sa unang detalye ng mga balita, tiniyak ng Department of Finance o DOF na may sapat na pondo ang pamahalaan para sa agarang pagtugon at rehabilitasyon sa mga lugar na tinamaan ng mga lindol at bagyo. Ayon mismo kay Finance Secretary Ralph Recto, sinisiguro ng DOF na laging may pondo upang matugunan ang pangangailangan ng mga Pilipino sa oras ng sakuna. Hanggang Nobyembre 9, 17.85 billion pesos na ang nailabas mula sa 21 billion pesos Calamity Fund, habang 13.96 billion pesos naman ang nailabas sa Quick Response Fund. Kabilang na ang 1.68 billion pesos para sa mga lugar na sinalanta ng Bagyong Tino at maging Super Typhoon na Uwan. Tatanggap naman ng 1 billion ang Department of Agriculture, 631 million ang DSWD, 53 million ang Philippine Coast Guard para sa relief at rehabilitasyon. YTC Network News. YTC Network News. Samantala, mga bangkaya sunod-sunod na nadiskubre sa Negros Occidental matapos ang paghagupit ni Bagyong Tino. Kabo ang detalye ng balitang yan, hatid sa atin ni K5 Sunshine Lacson. Sunod-sunod na nadiskubre ang mga bangkay sa probinsya ng Negros Occidental matapos ang isang linggo mula noong hinagupit ni Bagyo Tino ang Visayas at Mindanao. Kahapon Miyerkules, Nobyembre 12, 2 bangkay ang nadiskubre sa bayan ng Moises Padilla at isa sa bayan ng San Enrique. Ayon sa mga otoridad, sa bayan ng Moises Padilla, isang bangkay ng babae ang natagpuan sa Hacienda San Benito, Barangay Crossing, Magallaon, at isa pang bangkay sa Barangay Remigio ang nadiskubre, ngunit hindi pa matukoy kung ito ay babae o lalaki. Isang bangkay naman ng babae ang nadiskubre sa isang ilog sa Purok 5 sa Barangay Baliwagan sa bayan ng San Enrique. Batay sa pinakahuling ulat ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO, umabot na sa 58 ang bilang ng mga namatay sa buong probinsya matapos na hinagupit ni Bagyo Tino ang Negros Occidental noong Nobyembre 4. Sa ngayon, nagpapatuloy pa ang search and retrieval operations na pinangungunahan ng Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office, Management of the Dead and Missing o MDM team at Philippine Coast Guard sa bayan ng La Castillana na isa sa mga lugar na nagtamo ng matinding pinsala dahil sa bagyo. Para sa YTC Network News, ito si Sunshine Lacson. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Bacolod, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. Gayon din, DPWH sinimulan na ang pagsasaayos sa gumuhong Seawall Highway sa Negros Oriental. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Shara Homilio. Sinimulan ng ayusin ng Department of Public Works and Highways kung DPWH sa Negros Oriental ang isang bahagi ng National Highway at Seawall sa bar ng Santa Catalina na napinsala ng Super Typhoon Uwan. Sa panayam noong Miyerkules, sinabi ni Engineer Patrick Henry Undag, point person ng DPWH 3rd Engineering District Maintenance Division, sarado na sa mga motorista ang apektadong two-lane section ng highway sa sitio Nagbagang sa Barangay Poblasyon. Sinabi ni Undag na ang malakas na alon mula sa isang storm surge noong linggo ng gabi ay naging sanhi ng pagbagsak ng isang bahagi ng seawall at pagdaloy ng tubig dagat sa lupa sa ilalim ng highway. Humigit kumulang 60 metro ng dual carriageway na binubuo ng 15 metrong seawall ay nagtamo ng pinsala mula sa storm surge. Ang DPWH 3rd Engineering District ay naglagay ng mga early warning signal at road signs sa lugar at iniredirect ang trapiko sa pamagitan ng isang detour road sa kabaan ng balikat ng National Highway. Balita gikan sa K5 News FM 97.7 Dumaguete. Ay kanina sa K5 Shara Homilio. Para sa Kampiyon nga balita, Serbisyo Publiko Kalingawan sa Negros, K5 News FM. YTC Network News. YTC Network News. At ayuda mula sa DSWD na natanggap ng ilang residente sa lungsod ng Iloilo di umano'y kinaltasan ng mga barangay officials. Kabuang detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Kim Kaluyo. Inirereklamo ng ilang mga residente sa Haro, Iloilo City ang di umano'y pagkaltas ng malaking porsyento ng mga barangay officials sa natanggap nilang ayuda mula sa Department of Social Welfare and Development DSWD sa ilalim ng Assistance to Individuals in Crisis Situation o AICS. Sa nasabing reklamo sa mga opisyales ng Barangay Quintinsalas, Barangay Lanit, Barangay MH Del Pilar, Barangay Taytay Zone 2 at Barangay Desamparado Saro,
Di umano'y kinukuha ang 8,000 pesos mula sa 10,000 pesos kung saan 2,000 pesos na lang ang natitira sa mga beneficiaries. Pagkatapos na maklaim ang financial assistance, di umano'y may nakabantay na sa exit area para kuhanin ang nasabing halaga ng pera. May ibang umiwas ngunit base sa aligasyon, pinuntuhan sila sa kanilang bahay at nag-message sa kanilang social media accounts upang kuhanin ang 8,000 pesos. Sa ngayon, pinaiimbestigahan na ito ng DSWD upang mapanagot ang mga opisyal kung mapapatunayang may sala. At para sa MyTC Network News, ito si K5, Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Iloilo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Tuloy-tuloy pa rin tayo mga K5 sa detalye pa rin ng mga balita. Leyeco 2 nagpadala ng panibagong batch ng mga linemen na tutulong sa Dorelco. Balita hatid sa atin ni K5 Carol Medino. Nagpadala ng karagdagang Warrior of Lights ang Leyeco 2 na tutulong sa Dorelco na may balik ang supply ng kuryente sa Abuyog Leyte na grabing naapektuhan ng bagyong Tino. Kahapon isinagawa ang send-off ceremony ng 15 linemen na pinangunahan ng team leaders na sina Raul Aragon, Joey Montubig at Norwin Barbosa. 7 araw silang i-deploy sa Abuyog Leyte upang magsagawa ng metering at household service connections. Para sa MyTC Network News, ito si K5 Carol Medino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Gayon din MDRRMO Malay, may panibagong multi-transport na vehicle para sa kanilang disaster response. Ang Kampiyon na Balitang yan, hatid sa atin ni K5 Leonard Viray. Tumanggap ng bagong multi-transport vehicle ang Municipal Disaster Risk Reduction and Management Office or MDRRMO Malay sa ilalim ng pamumuno ni Mayor Floribar S. Bautista. Layunin ng nasabing sasakyan na palakasin ang kakayahan ng lokal na pamahalaan sa mabilis na pagtugon sa mga kalamidad at emerhensiya. Ayon sa MDRRMO, ang bagong kagamitan ay malaking tulong sa kanilang operasyon, partikular sa mabilis na paghatid ng tulong, paglikas ng mga residente at pag-abot ng mga serbisyo sa mga apektadong lugar. Dagdag pa ng ahensya, makakatulong ito upang mapahusay ang koordinasyon at mobilidad ng mga tauhan sa tuwing may sakuna o krisis sa bayan ng Malay. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Leonard Viray para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Kalibo. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, 15-day Enhanced Health at Fitness Program ng PNP sinimulan na sa Cagayan de Oro. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5K Buscaino. Sinimulan na ang 15 araw na Enhanced Health at Fitness Program ng PNP sa Cagayan de Oro. Inilunsad ang programa sa Camp Alagar, Barangay Lapasan. 31 na miyembro ng PNP na medyo sumobra ang timbang, ang isa sa ilalim sa weight loss, pagsusunog ng calories sa katawan. Layunin ng programa na mapalakas ang mental, pisikal at moral na kalusugan ng mga kawani. Isa lamang ito sa inisyatiba ni Progen Regional Director Brigadier General Abrahano na tinatawag na 4Ms: maagap, marunong, magalang at maayos. Katuwang ng Progen ang Health Teach Central CDO na pinamumunuan ni fitness coach Mr. Benjamin Cadaves. Inaasahan na makakamtan ng mga PNP personnel ang kanilang transformation, mas magandang fitness, stamina at disiplina na kinakailangan bilang mga alagad ng batas. Ako si K5K Buscaino para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan. K5 News FM. ITC Network News. ITC Network News. Samantala, buntis na sagip sa kasagsagan ng malawakang pagbaha sa Cagayan. Detalye ng balita, hatid sa atin ni K5 Mary Lore Duque.
Nailigtas ang isang buntis sa kasagsagan ng malawakang pagbaha sa barangay Tungel, Baggao, Cagayan na dulot ng Super Typhoon Uwan. Kinilala ang pasyente na si Henirina B. Respicio, 31 anyos, nasa 39 na linggo at 5 araw ng pagbubuntis at kasalukuyang nasa labor stage. Nailikas si Respicio sa pamamagitan ng pagtutulungan ng mga health worker ng Baggao Rural Health Unit gamit ang rubber boat dahil lubog sa tubig baha ang mga kalsada. Upang makarating sa ospital, isinakay muna ang pasyente sa ambulansya mula RHU Baggao patungong Barangay Bita Grande bago siya inilipat sa rubber boat papunta naman sa Barangay Tanangginet kung saan siya sinalubong ng isa pang ambulansya. Isinugod si Respicio sa Cagayan Valley Medical Center upang agad na mabigyan ng kinakailangang medikal na atensyon. Para sa MyTC Network News, ako si K5 Marilord Doque, para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Lungsod ng Santiago at buong Northern Luzon. K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At bahay ng dating kapitan ng Barangay Importante Tibiao, Santique nasunog. Nakacharge na cellphone na pinagmulan di umano ng apoy. Detalye ng balita hatid sa atin ni K5 Family Palanog. Totally burned ang isang bahay na pagmamayari ng dating kapitan ng Barangay Importante Tibiao na si Suzette Española matapos na nilamon ng apoy dakong alas 5 ng hapon noong Martes, Nobyembre 11. Sa interview ng K5 News FM kay Fire Officer 2 Rolly Chiva, fire investigator ng Tibiao Municipal Fire Station, kanyang pinahayag na malaki na ang apoy nang sila ang nagresponde matapos nakatanggap ng tawag. Sa inisyal na investigasyon, sinabi ng may-ari ng bahay na may naiwang nakacharge na 2 cellphone sa kwarto kung saan sinasabing nagsimula ang sunog. Ayon kay Chiva, mabilis na nilamon ng apoy ang bahay dahil gawa ito sa combustible materials at walang naisalbang mga kagabitan ang may-ari. Samantala, nagtamo naman ng paso sa 2 paa ang 38 anyos na anak na lalaki na pinapahayag may nervous breakdown. Sa ngayon, hindi pa malaman ang kabuuang pinsala ng sunog at patuloy pa ang investigasyon ng otoridad sa nasabing insidente. Para sa MyTC Network News, K5 Family Palanog. Para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko at Kasiyahan sa Pilipinas, K5 News FM. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, dako na tayo sa ating balitang abroad na nanatili pa rin pangunahing infectious killer sa buong mundo ang tuberculosis ayon sa ula ng World Health Organization. Base sa datos, mayroong 1.23 million na ang nasawi dahil sa TB noong nakaraang taon. Ang nasabing bilang ay mas mababa ng 3% noong 2023 at bumababa ito kada taon ng hanggang 2%. Nangunguna pa rin ang bansang India na may mataas na kaso ng TB, habang pangalawa ang Indonesia, pangatlo ang Pilipinas, pang-4 ang China, pang-5 ang Pakistan, pang-6 ang Nigeria, pang-7 ang Democratic Republic of Congo at pang-8 naman ang mas mataas na kaso ng Bangladesh. MyTC Network News. MyTC Network News. At mga K5, sumainyo ang kabuuan ng MyTC Network News ngayong tanghali. Sa ilang sandali magbabalik na ang K5 News FM sa inyong lugar. Sa mga taga-subaybay ng K5 News FM Bacolod, antabayanan ang pagbabalik ni K5 Jean Paul Generoso sa programang 11 Mbps. At mula rito sa K5 News Center Philippines, ito ang inyong naging tagapagbalita K5 Clarissa Berha para sa kampiyon na istasyon K5 News FM Philippines. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon ng istasyon, K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. D3 Bio ang suplemento ko. Kakas ang upok at sipon, kakas ang trangkaso. D3 Bio ang suplemento ko. Bakterya ka virus, ubos sa D3 Bio. D3 Bio ang suplemento ko. D3 Bio ang suplemento ko.
Klinika D3 Bio. Mabakal sa mga branches ang Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center. Panyaga time. Oras sa subong. 12 sang udto. Ano inyo sudan? Adobo? Prito? Yum! Sinigang? Wow! Kabalo ba na kamo nga sa adobo nga baboy, mas bet ko ang ginpamana sa diin nagahalo ang tamis kag alat. Sa pinirito nga isda naman, mas gusto ko ang medyo crispy nga namit isawsaw sa toyo nga may kalamansi kag sili. Sa sinigang nga pasayan o baboy, mas namit kung sakto lang ang asno kag may kagat sang siling labuyo. Maski ano pa nga sahi sang sudan, may nagkakaangay nga pares diri. Kuha nyo, basta sudan sa panyaga, mapapakook ka sa sarap. Coca-Cola. Mapapakook sa sarap. DTX Coffee Mix kape detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix kape detoxify ang lawas. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix ang healthy coffee para sa tanan. DTX Coffee Mix nag-detoxify. Nabulig magpaniwang kay tutong at kay hinday. DTX Coffee Mix lawas na tinuan. Diabetes ligawan. O magkape na ta. DTX Coffee na. DTX Coffee Mix. Nakatabi ka na, nakadetox ka ba? K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad mga ka-K5 ang oras. Last 12, 19 na sa hapon. Ang oras kinadulong sa inyo sang DTX 500 di superior antioxidant para malikawan nato na makamamatay nga kanser. Mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw para malikawan nato na mga komplikasyon sa mga balatian sa aton lawas bangod may diabetes kita. Mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw para mahamuo kag atong katulugon kun gabi. Mag-inom kita sang DTX 500 adlaw-adlaw. DTX 500 di superior antioxidant. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 diabetes arthritis mag-aayo. DTX 500 ang high blood mo sigurado mag-aayo. DTX 500 ang aton nga suplemento. DTX 500 epektibo nga suplemento sa pagtapna sa mga balatian kasubong sang diabetes, arthritis, hypertension, kidney failure o kung sakit sa bato, cancer, cyst o kung tumor, kag madamo pa nga iban. DTX 500 mabakal sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy sa kilid sang Robinson's Haro. DTX 500 ang health mo protektado. 11 Mbps. Balik kita sa aton nga pagpangalagad ang oras. Last 12:20 na sa hapon. Ang oras kinadulong sa inyo sang Lift Dare to Switch. Lift mode na yan. This time check is brought to you by Lift Dare to Switch. Lift mode na yan. 11 Mbps. Pagkaroon sa mga nagapanguna ng mga balita, ginadulong sa inyo sang Avante kag Bilyonaryo News Channel. Wala sang plano si anay Philippine National Police Chief Nicolas Torre III na magsulod sa politika. Sa live interview sang FYI sa Abante, ginpahayag ni Torre nga masyado pa katemprano agod istoryahan ang butang nga ini bangod nga masobra pa 2 katuig antes ang 2028 nga eleksyon na. Nabukad ang isyo nga ini bangod sa pagtambong ni General Torre sa isa ka oath-taking ceremony sang Liberal Party sang Oktubre. Suno pa kay Torre wala gani sinigi na panumdom
ang butanga ini tungod nga isa pa siya ka-active nga police officer. In punto ni monitoring halos bilog sini nga kaboy iya gintaya sa pagserbisyo sa gobyerno. Kani oras na agod nga mahatagan sang importansya ang iya nga pamilya. Seriously, pinag-iisipan ko yan. Pinag-iisipan ko yan na just retire, enjoy your retirement. You're working all your lives. And then, pag-retire mo, isa na lang ang tatrabahoin, ang isa na lang natitirang mo mission, mamatay. Di ba? Mamatay ng peaceful or mamatay ng exit the world because nobody lives forever. Inyo nabatian ang pahayag ni General Nicolas Torre III. Samtang sa iban pa nga mga balita, ginaduso sa mga miyembro sa National Unity Party o kon NUP sa pagpanguna sa ilang chairman nga si Antipolo City Representative Ronnie Puno ang hagda nga magapatawag sang Constitutional Convention para amyendahan ang 1987 nga konstitusyon. Suno kay Puno, Constitutional Convention o CONCON ang pinakamaayo nga mekanismo sa reforma bangod ini ang participatory kag prudent. Ginsiling sang nagduso ang House Bill 5870. Nakaligad ang 4 ka dekada umpisa nga ginpatuman ang 1987 nga konstitusyon. Nagagwa nga hindi klaro kag kakulang sa mga probisyon sang konstitusyon. Sa idalom sang hagna 150 ka mga delegado ang iboto sa Mayo 11, 2026 halin sa 18 ka mga administrative region. Kaupod ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Sa iban pa nga mga balita, mga kakipay nga ginadulong sa inyo sang Abante kag Bilyonaryo News Channel. Naglagapok sa ikaduwang tion sa naglagapok sa ikaduwang sunod nga adlaw ang baylo sang piso kontra sa dolyar sang Miyerkules sang hapon Nobyembre 12. Nagsira ang piso sa 59 pesos kag 17 sentimos kontra dolyar. Pinakamanubo nga record matapos malista ang 59 pesos kag 13 sentimos sadtong Oktubre 28, 2025. Kasunod sini ang mga istorya sang destabilisasyon ang iban pagid nga isyu politikal sa pungsod. Apang nagapati si Rizal Commercial Banking Corporation na Chief Economist Michael Ricaport nga matamat nga makabawi ang piso sa tion nga mag-umpisa ang holiday-related spending. Kinalauman man nga makabulig ang remittance sa mga overseas Filipino workers nga kinaandan nga mas mataas sa tion sang holiday season. Samtang sa dugang pa nga mga balita, ginbuyagyag ni Department of Interior ang Local Government Secretary John Vic Remulla nga may 24 ka mga lokal nga mga opisyal ang nagwa sa pungsod sa piyak sang ginpatuman nga travel van sang DILG bangod sang Bagyo Tino kag Bagyo Uwan. Suno kay Remulla mahimo kasuhan ang mga nasambit nga mga opisyal sang gross negligence, gross insubordination kag abandonment of post. Suno sa iyang sa tion nga may national emergency, hindi makahimo nga makabiyahe abroad ang mga lokal nga mga opisyal magluwas lang kon may permit talin sa DILG. Wala naman narakip sa listahan si Isabela Governor Rodolfo Albano III nga nagpadulong sa Germany para magtambong sa tuigan nga agri-fair sang maglabay ang Super Typhoon Uwan sa piyak sang ginalaygayan
Siya nga magbalik ni Remulla, ginpili ni Albano nga magpabilin tubtob makuha ang travel ban. Sa pagid ka opisyal nga exempted sa travel ban amo si Pampanga Governor Lilia Pineda. Naging pasugtan nga makabiyahe sa Amerika para sa medical procedure. Nagpamalibad naman si Remulla nga konfirmaron na ang akon nalakip sa 24 ang 7 ka mga mayor ang isa ka board member sa Cebu. Nayara sa United Kingdom sang maglaslas si Bagyo Tino sa Cebu. Samtang sa iban pa nga mga balita nga ginadulong sa inyo sang Abante kag Bilyonaryo News Channel. Nagpatawag sang pagsinapol ang Department of Energy sa mga electric cooperative para sa temprano nga pagbalik sang supply sang kuryente sa Bicol Region. Ang pagsinapol ang gintambungan sang National Electrification Administration o KONIA kag 7 ka mga electric cooperatives ka maga-supply sang kuryente sa riyon. Suno sa Department of Energy base sa report sang mga electric cooperatives, nakadepende sila sa pagkompleto nga complete restoration sang National Grid Corporation of the Philippines sa mga naguba nga transmission lines. Wala pa nabalik ang 100% nga supply sang kuryente sa mga probinsya sang Camarines Sur, Camarines Norte, Albay kag Sorsogon. Suno sa NGCP, posible sa sulod sang isa ka semana matapos na nila ang restoration sa naguba nga Naga, Eriga, Lagunoy line. Para naman sa electric cooperative target nila ang mainland restoration sa masunod nga 2 ka semana. Apang sa mga remote areas, posible maglabot sa year-end antes makompleto ang restoration na. Samtang sa katapusan niya mga balita na ginadulong sa inyo sang Bilyonaryo kag Abante News Channel. Nabuko ni President Ferdinand Bongbong Marcos Jr. ang naka-standby nga ginbakal nga mga heavy equipment sa Department of Public Works and Highways o kon DPWH. Ginpayag sang presidente nga 7 na katuig nga ginbakal ang mga ini kag nagagrahi lang sa warehouse ang DPWH sa piyak nga gamiton ini sa mga programa sang ahensya. Rason sang DPWH nga gamiton ang nakatingkang nga mga heavy equipment sa The Big One o kon ang magnitude 7.2 nga linog nga mahimo magatayog sang Metro Manila. Suno kay Torillo Noel Ilaw, Director sang Bureau of Equipment sang ahensya nga 150 ka mga heavy equipment ang ginbakal halin sa utang sa World Bank. Bangod diri ginmando sang presidente nga ipagwa ang mga heavy equipment para maggamit sa uplan kontra baha. Magagamiton ini sang DPWH para magkalkal sa mga barado nga mga waterways kag magpadalom sa mga lagyan sang tubig para mabuhinan ang problema sang pagbaha sa Metro Manila kag iban pa nga mga lugar sang pungsod. Kagabuyad to ang mga balita nga ginadulong sa inyo sang Abante kag Bilyonaryo News Channel. Sa aton sini mga nagapanguna nga mga balita 11 Mbps. Diri sa aton sini nga pagpangalagad sa 11 Mbps. I-check naton nara na si K5 Karen Badilla kay ginabantay naton may mga bago nga development no, nagabulig na subong ang mga local government units o kon ang local government units sang Lambunaw sa pamilya sang 7 ka tuig nga bata nga ginpatay, ginimuslan kag ginsulod sa sako. Yaring report. K5 News FM. Kampiyon report. K5 Karen Badilla, K5 Karen. K5 dyan, nagsaka na sa 7 ang persons of interest sa Lambunaw Municipal Police Station. Nahanungod nino sa paghimulos at pagpatay sa 7 ka tuig nga bata nga babayi. Diriya K5 dyan sa Purok 3, Barangay Tampukaw sa Banwasang Lambunaw sa itong Nobyembre 8 sang hapon K5 dyan. Ugaling sa subong ang ining mga persons of interest no ginpangkwaan naman ni sang swab test kag posible 3 ka semana K5 dyan antes niya nga magwa ang ilay nga resulta kay ti ang mga natipo ni nga mga
mga specimen K5 dyan kag ang iban pagidni nga mga DNA nga ginpatigayon sang aton nga kapulisan sa mga persons of interest. Ginpadala pa ni sa Camp Crame K5 dyan kag tisa na mention ta kag according man sa kay Captain Biadog nga posible mga 3 pa ni kasimana ang hulaton antes ya nga magwa ang resulta K5 dyan. Kag na interview naman kay ina ang punong barangay sang barangay Tampukaw nga si Ma'am Maria Rochelle Lekisha. Kag according sa iya K5 dyan na meet yan ang 7 ka mga persons of interest. Kung sa diin ti ang ining mga persons of interest K5 dyan ti may mga himata na di ang victim may ara man sa mga tupad balay nila K5 dyan, no? Kay ang ginbasihan diri ang mga oras pala kung sa diin sila sang nga nagsanto man sa oras sang krimen K5 dyan. Pero according man sa kay Kapitan Lekisha nga ti para masiguro man ang iya ni nga tatay ti syempre nagpaidalo man sa swab test K5 dyan para ma-ityuhan man ang iya nga pangalan. Pero ang tatay sang bata? Yes. Pero according sa kay Kapitan Lekisha nga sang time sang krimen K5 dyan, ara sa barangay Mise ang iya nga tatay kay ti gapanday ni siya K5 dyan mo nagkakaio siya sang balay ginpahibalo ini siya nga ang iya nga bata gindala sa ospital K5 dyan kay kagawad o kon kay Kapitan Lekisha nga nagpauli ni ang tatay nagdalagan ni siya pagadto sa ilaya nga balay kay una niya nga pag-intsindi nga nahulog ang iya nga bata sa puno sang kahoy. Pero ang ano ganiya amo na ning natabo sa bata ya kundi na sa puwan sa sulod sang sako K5 dyan, no? Kag gin himuslan kay tiuna niya nga pag-intsindi na sulod sa sako K5 dyan. Okay. So, at suno naman sa kay Vice Mayor Arvin Lusarias ang Lambunaw nga ano ni pagatun-ani nila kay 5 dyan, pagapungkuani nila kay pagaistoryahan ni Mayor Reynor Gonzales kung maghatag sila sang reward money para sa makatudlo no sa kung sino man ang suspect. Pero kung madumduman nga wala ni sang may naka-witness gid kay 5 dyan sang natabo ya ang krimen kag ti sa subong ginahulat man sang LGU ang final nga investigation sang aton nga kapulisan diri sa Lambunaw para maka-proceed man sila sa nagkakaigo nga tikang nga pwede man himuon sang LGU. Pero ang giila nga ginapasiguro nga ti maghahatag sila sang burial aid kag ang ano tawag mga emotional supports no sa family sang victim K5 dyan. May ara kita tira sang statement ni Vice Mayor Arvin Lusaria sang Banwa sang Lambunaw. Sa akon pagliwat na pagbisita sa akon palangga ka barangay Tampukaw sa Lambunaw, kag akon may istorya ang pamilya sang biktima sang nga minor nga edad nga napatay sang naligan nga simana. And I was able to talk with the family kag of course I was able to coordinate with different officers sa local government unit kag isuway kami ni Mayor Reynor Gonzales regarding all our support and different mechanisms that we can expedite the delivery of justice for the family, including the police investigation for the family. Vice may ara sang kamunga ihatag abi nga money para ni mapadasig bilang pagkadakop sa suspect or sa pagtumod sa iya. Vice? Well, at this point in time, why pa na matumod sa amon nga mga estratehiya, but eventually we are still finalizing the police investigation. Considering that there are additional persons of interest as regards this case. So we're still waiting for the final autopsy report and of course the different case build-up aspects of this case. Kag tapuson na nato ang investigasyon sa aton nga mga kapulisan, kag aton nga mga ahensya nga nagkandak sa sining investigasyon, then we will proceed with the different strategies of the LGU to the time. Precisely, ubra na namon sa gibino lokal sa Lambunaw, particularly sa amon nga delivery of social services, number 1 ato nga burial aid, kag bulig man natin nga mga different emotional support pagay sa aton nga lokal nga DSWD, psychosocial support para sa aton nga mga miyembro sa pamilya ang apektado sa sining kasubo nga natangpan sa aton palangga Pumuluyo sa barangay Tampukaw sa Lambunaw. Sa akong mensahe, kamay pa nga tadugon ikaw sa imong konsyensya nga magsurinder ka magsungka kag ihatag ang nagakadapat nga
nga pagrespeto sa dapat tayo paagi sa pag-amin sa imong krimen naging himo. This is the first time na tabo sa Barangay Tampukaw since time immemorial nga isa ka masalindi nga krimen ang naguman sa aton minor de edad nga pamuluyo kag may masanag patani nga basdamlag sa iya kabuhi kag ginapalangga sa iya pamilya kag kutani paglaom pa sa aton palangga nga Barangay Tampukaw kag Lambunaw sa kabilugan. Pero nadadula sa ilaw nga kamatayon tungod sa sinigdi nga krimen nga ginhimo ko. So kabay pa tungod ikaw sa imo konsensya nga magsungka na sa aton kapulisan tungod in the long run pagi sa ebidensya kag circumstantial evidence matungod gihapon kung sino naghimo sining makasiligdi nga krimen sa Barangay Tampukaw. K5 John, si Vice Mayor Arvin Losariano sang Lambunaw. Istoryahan pa nila kuno ni Mayor Rinor Gonzales kumatag sa sang reward money. Yes, correct. Okay, bisan natag sa 10,000 kaya na sa banwa. Kag according sa iya K5 John, ini ang pinakauna nga kahigayunan nga may natabo dira nga rape case sa Barangay Tampukaw, K5 John. Okay. So 7 ang persons of interest including ang amay sang bata. Yes, K5 John. Okay. So pero at that time sa natabo ini ang amaya to sa ano kani ka barangay to? Barangay Mise K5 John. Barangay Mise kay nagapamanday. Oo. Nagpauli lang sa kay ginpabalo sang hospital bata niya. Oo. At sige depende na sa resulta sang nga swab test taw. Kay ang sa ni K5 John, according man diri sa pag-explain, kay ang mga laway ni bala K5 John, amo ni siya ang i-match dito man sa ginkuha sa victim K5 John. Okay, amo na nga tingalan ko swab test i-comparar. Oo. Ang laway abisang 7 ka tuig nga bata nga ginpatay kag sa mga persons of interest. Nakuhaan na ni sila tanan? Yes, K5 John nakuhaan. Ginawlat na lang ang pagbalik sang resulta. Kahit dito pa sa Camp Crame, K5 John. Sa sano kanini sang Sabado ni natabo sang hapon, no? Yes. Sa Puan? Oo. Sabado sang hapon, Nobyembre 8. Yes, correct. So, subong, pizza 13 na. Di mga next week, siguro ba si makabot na ng resulta? Oo, posible K5 John, nga mag-aabot na next week ang resulta sang iniyang kay sa nakita naton daw puro lang mga circumstantial evidence bla. Oo. Wa isang witness nga nagwa, ang pinaka-importante gid may witness no nga magwa nga siya na pinayakuli nga upod sa bata. Siya na ang nagsulod sa sako, siya na nagkuga. K5 Karen. Kag ang budlay man diri nga daan K5 John, according sa ila ang sulungan sa kapitan kay Kap Lekisha nga tiway diri sa may mga record ang iya nga mga residente nga nang himulos temo na nga dako sa nga palamangkutanon sa subong kung sino ang suspect K5 John kag nga ado sa unado gid ang palibot sang ilaya nga balay. Okay, Brian Moti sa barangay na ya sa umana mga tao na bisan kalayo na sang balay nila, layo ang distansya. Daw ga kilalahay bla? Oo. Ano si Kwani buot niya, si Kwani manyak ni. Si Kwani niya tunto ni. Di ba may mga musna? Yes, correct kid. Kadaw ka gidaw. Di na nakaduan mo ang manyak o ang tunto. Ano? Di na nakaduan mo ang manyak o kung ang tunto ng tao. Both? Kadaw talaning libog sang pamilya daw. 7 ka tuig Pero may dawi ka eskwela ning bata? Yes, grade 2 ini siya K5 John. Grade 2. Dira man sa eskwelahan. Yes, diri man sa may Tampukaw mo na nga iba niyo di kani nga mga maestra nagabulig man no sa paghiko to sa naniganap tanta ding mga maestra niya diri sa may Lambunaw Municipal Police Station pero mo na ang pamalibat lang nga maghatag sang ilayang nga statement since nga ang kaso ara na sa kapulisan naton K5 John. Pero ang bangkay sang bata na way pa madala sila balay? Sa sining hapon, alas 3 sa hapon, K5 John, pagdalon or igahaya ang iya nga bangkay diri sa balay sang iya nga lola. Oo. Way ginaton malabot ang amay niya? Oo. Wala na K5 John, no? Nag-refuse na siya. Oo. Okay, diretso yan Pero ang kwan siya ni bulagay sa sang nanay, no? Yes, correct. Ang nanay niya subong din?
Deriman sa may Lambunaw. Ako hindi ko magsala. Ang Agra, nalipat ako sa ang pangalan, K5 dyan. Oo, pero ara man da sa Lambunaw. Pero nakabalo na? K5 dyan. Nakabalo ng Iloy? Oo, nakabalo ang nanay, K5 dyan. Okay, so nakantuan niya man? Nakakanto siya? Oo. Okay, so siya din ihamyang ang bata? Diri sa balay sang iyang lola. Okay. Salamat yun, K5 Karen. Ang ini nga balita, ang ginadulong sa inyo sang Klinika DTX Coffee Mix, ang Klinika de Alternativo Medicina ni Doc Ramel Uy. Ang DTX Coffee Mix mga ka-K5, healthy coffee ini nga nagahatag sa maayo nga benepisyo sa aton nga lawas bangod sa natural and organic ingredients, kaangay sa ampalaya, chia seeds, kag de-sugared sugarcane extract. Upod sa patrol, si K5 Makoy Espeja, ini naman si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. K5 News FM. Kampiyon Report. Madamog India, salamat sa report ni K5 Karen Badilla. Namin ni kung makapagwa sang reward money bla no ang banwasang Lambunaw kay ti kung kaisa kon kwarta na gani kag matinding pangangailangan. Bisan kolbaan pa na pero ti sekreto mo nang ihutik muna sa kay mayor, kay vice mayor o kon sa mga kapulisan no. Iti kabalo makita dira sa barangay nga daan daw halos kilalahay kag palarentihan ay kalabanan nga naga-star. Ti kung may reward money daw medyo maka-encourage ini sang pagsugid sang mga posible nakakita o kon mga witness nga kon sinugid ang nagpatay gin kuga gin nimuslan kag gin sulod sa sako ining 7 ka tuig nga bata. Ang ini nga portion ginadulong sa inyo sang DTX 500 de superior antioxidant para malikawan nato na makamamatay nga cancer ilabi na gid ang sarcoma. Kaysa ini ka tumalagsahon nga sa isang cancer apang ini ang isa sa mga pinakabudlay bulngon ilabi na gid kunyara sa late stage. Duha ka klase ang sarcoma, may soft tissue sarcoma kag may bone sarcoma. 60% sa sarcoma nagatubo sa kamot o kontiil, 30% sa tiyan kag 10% sa ulo o kon sa liog. Yari ang pila ka mga factors sa kagapataas ang risgo nga magtubo ang sarcoma. History sang radiation therapy, chemical exposure, malawig nga pagubag sang parte sa lawas, genetic disorders or family history sang cancer. Mga usual nga sintomas sang sarcoma: pagsakit o pagubag sang tiil, kamot, balikawang, likod tiyan, hindi magiyong nga joint, kinali nga pagabali sang tulan, bisan wala sang rason. Likawan ang sarcoma kag iban pa nga sa isang cancer. Inom kita sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Kay puno ini sang anti-carcinogenic properties ang DTX 500 agud maponggan ang pagtubo sa mga bukol sa lawas. Mataas kag masaligan ang potency sang flavonoids kag polyphenols nga halin sa sugarcane extract sang DTX 500 batok sa pagdevelop sang cancer. Samtang ang Mighty C naman isa ka alkaline nga vitamin C, ang kampiyon nga immune system mediator nga nagapakusog sang immune system capability sa good patyo ng mga guba nga mga selula sa lawas pinagi sa apoptosis bago pa man ini magmutate kag mangin cancerous. Hindi na magulat nga magtubo pa ang mga bukol sa lawas. Proteksyonan ang kaugalingon, mag-inom kita sang DTX 500 kag Mighty C adlaw-adlaw. Di kalidad nga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center, available nationwide. At sa mga product center ni Dr. Ramil Oy diri sa Haro, sa Miagaw, sa Calidog kag sa Pasig City. Standby, mga balik kita sa dugang nga mga impormasyon kay mga balita pagkatapos gid lamang sini. Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon. Do you feel tired all the time? Do you have frequent infections? Do you have always cold? It's a sign of low immune system. Boost your immune system with Klinika D3 Bio, antibacterial, natural antioxidant, immune system booster. Klinika D3 Bio has vitamin D3, lauric acid, and monolurine to fight against all viruses. Try Klinika Vitamin D3 with Coccus nocifera.
pirmi kang loyal. Pag may tisi para aron mo abdi ka. Pag may tisi mo, tungod ang may tisi puno sa vitamina. Pag may tisi mo, barato na o ipo pa. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mulawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon, inom og may tisi. Pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo, pag may tisi mo. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Tungod ang may tisi, alkaline, vitamin C, mong lawas abdi pirmi, dili nakakapuyon. Tungod sa may tisi, protektado ka pirmi, may tisi, vitamin C, para pirmi malipayon. Palit nag may tisi. Does your underarm stink and darken? Say goodbye to stink and dark underarm. Try Clinica Deo Fresh Roll-On. It whitens and softens your underarm. For all-day freshness, try Clinica Deo Fresh. It's 100% natural. Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. DTX Coffee Mix. Himo sa natural nga sangka pareho sang amarkuso, chia seeds, desugared sugared cane extract powder. DTX Coffee Mix. Nakakapi ka na, naka-detox ka pa. DTX Coffee Mix. Mabakal sa mga butika. MBPS. Nakita mo na ba ang mga bagay na dapat mong makita? Nagawa mo na ba ang mga bagay na dapat mong ginawa? Balik kita sa aton nga pagpangalaga ng ini nga porsyon ginadulong sa inyo sang DTX Coffee Mix. Amo ning healthy coffee nga sa mga panahon kinanglan ang mga ginakaon naton, gina-intake naton mga healthy. Kag ang aton sini nga mga ginainom. So DTX Coffee Mix healthy coffee ini ni Dr. Amil Oy. Akon makainom ka sang mainit-init nga DTX Coffee Mix. Makasingit ikaw sang namit kag sa buruso nga kape. DTX Coffee Mix healthy coffee. Na satisfy ang kaugalingon mo nga nakakapi ka, nakabulig ka pa sa imo nga ika ayong lawas. DTX Coffee Mix healthy coffee. Nakakapi ka na, nakadetox ka pa. Kung gusto mo naman creamy coffee but healthy sa gyapon, mag pre-bio coffee. Ang pre-bio coffee, healthy siya kay probiotics plus prebiotics with moringa oleifera kung malunggay kag creamy siya kay may skim milk kag may creamer. Ay kapili
Pre-Bio Coffee. Samtang kumaligo kita, gamit kita para magpresko ang aton sinipamatyagan, mag-Klinika DTX Beauty Soap. Ang Klinika DTX Beauty Soap mga ka-K5, nagapahamot, nagapaputi, nagapapreska sa aton pamatyagan. O nagapaputi ini, nagakutis porsilana ka, himis kutis ka. On DTX Beauty Soap ang imo ginagamit sa imo nga pagpaligo. Para ma-maintain nato ng freshness. Pagtapos naton paligo, mag-roll on kita sa aton ilok sa Klinika Deo Fresh. Klinika Deo Fresh, fresh na fresh. Nagapaputi kang nagapahamot sa aton sining ilok ang Klinika Deo Fresh. Ang lahat ng ilog. Para malikawan naton ang sakit sa tiyan, bloated nga tiyan, LBM, kagiban pa nga problema sa tiyan, mag-Klinika Sporbiotics kita. Okay, ang Klinika Sporbiotics nagalimpyo ini sa aton sining sulod sang tiyan. Malikawan man naton ang UTI. Ag maayo pagid sini kay ginapa-active niya ang aton sining digestive system. Ginatunaw niya sang maayong aton sining mga ginakaon. Kay gasakit pa lang aton nga tiyan, LBM kita kundi kita matunawan. Why gina-digest maayo sang aton sining digestive system. So para malikawan naton ini mag-Klinika Sporbiotics kita adlaw-adlaw. Klinika Sporbiotics para sa aktibo nga digestive system, para sa masulhay kag regular nga pagpamuhin. Klinika Sporbiotics sa mga ka-K5. Kung gusto mo naman daw ay nagid si Manoy, hina nagid si Manoy, mag-extend food supplement ka. Kay nagapabaskog, nagapatindog, iban tumba na ikaw tindog yapon. Kay para ini sa nagahuya-uya nga mga Manoy. Para hindi mag-uya-uya si Manoy, mag-extend food supplement kay may ingrediente ini nga maka kag klabuwas ka. Mga ingrediente ini nga nagahatag sang stamina, hatag sang extra nga energy sa aton sining lawas. Ang mga maluya ginapabaskog. Kay sarap ng buhay lalo na. Kag nagapa-circulate ini sa maayo sa aton sining dugo. Ang extend food supplement. Tanan nga ini mga dekalidad nga mga produkto ni Dr. Ramil Oy sang Klinika de Alternativo Medicine and Wellness Center. Available nationwide. Order mo lang sa Shopee, Lazada or sa TikTok. Or makadto ka mo para nga original. Kadto ka mo sa mga product center ni Dr. Ramil Oy nationwide, Luzon, Visayas, Mindanao. Sariling kamay at paa. Sa Iloilo City, ari sa kilid sa Robinson Saro, Iloilo City. Sa Miagaw, ara sa Orbi Street, Miagaw, Iloilo. Sa Kalinog, ara sa Cosmart, Kalinog, Iloilo. Kag sa Pasig City, ara sa Bonifacio Building, Salvacion Street, Pasig City. Asubong adlaw Webes, may libre nga consultation kag check-up. Why nakita time sa aton sining pagpangalagad sa ngalan sa Damen and Women of K5 News FM Iloilo. Ang inyo ka-K5, Jan Sapio. Para sa kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo, number 1 kita, K5 News FM.